Sa iban pa nga balita, padayon nga ginaobserbaran sa ospital ang bagong bunag nga lapsa nga lalaki nga nakitaan sa mga residente sa idalom sang balay sa barangay Kabug, Bacolod City. Sabado sang gabi nakita ang lapsag nga wala sang panapton, nakaangot pa ang pusod kag may mga higko kag subay ang lawa sa idalom sang dapog sang balay. Gilayon nga ginputos ang bata kag gindala sa ospital. Nagapati ang mga residente nga posible dito man nagbata ang iloy sang lapsag bangon sa mga dugo nga nakita sa lugar. Padayon nga ginaimbestigaran sa Bacolod City Police WCPD kung sino ang posible nagbilin sa lapsag. Pakabati na mo nagibi siya tapos naog ko kay nagibi nga bata kinanta ko rin sa dalom. Mangita na po nakita ko rin may bata din nagibi. No? May nakita kami nagkalas pag ang kalas sa draw kasi iyak pinatali sa bata. Aguro ti wala kami ka ano ya kasi sabi na mo na nula na lang.